Nakaratay pa rin sa isang pribadong ospital ang isang grade 12 student matapos agisa ng isang rolyo ng scotch tape ng isang guro sa loob ng klase sa isang pampublikong paaralan sa Jensan. Ayon sa salaysay ni Mrs. Cristina Rigaro, ina ng biktima, October 12 nangyari ang insidente na dahil sa kakulitan ng kanyang anak, nagalit ang teacher at hinagisa ng isang matigas na rolyo ng scotch tape ito. Dahil sa tindi ng pagkakatama ng matigas sa bagay sa kanyang ulo, ay agad na nahilo ang kanyang anak at nagsusuka. Mahigit isang buwan nang nasa ospital ng biktima at kinakailangan umanong operahan ito dahil sa namumong dugo sa kanyang utak. Kung amo sini makita ko nga mga balita, daw wala na ko gana mangin teacher. Daw gusto ko na lang magbulad sa babosang ato ka magpakuno-kuno nga lamayo. Kung kamo man gira nataan, ka daw gusto nyo na lang magpalutaw-lutaw sa suba nga daw tubol, pues partido PPP pongko plus star pamate. Kay subong, amo niya ang atong punto por punto sa topik ko. Pamati isang maayo, pamati kay basi ko panghabuyan ta kamo eraser magkalalipong kamo. Una nga punto. Ang pagdisiplina sang mga kabataan nagasugod sa panimalay. Hambal ganit nila, kung ano ang puno, siya man ang bunga. Kung responsable ang bata, but silingon responsable man ang ginikanan sina. Kung may pagrespeto, pagtaha ang bata, inatungod sa amay kag iloy. Pero kung ang bata wala modo kag bastos, siguradohon bastos man ang nanay kag tatay sina. Din paabi ina masunod. Amon akong kisa, nga puwerte ang kainit sang mga maestra, kay ang mga bata subong, aminon naton subong nga panahon daw, hindi amo. Damo ang puwerte ka bastos, damo ang malain sang pamatasan. Tapos, gamay lang nga ipahimo sa ila reklamo. Gamay nga akig reklamo. Kag kung imo masakitan, ipapreso ka na nila. Tapos mambasir permi, protect our children. Di protect our teachers, diin na, wala tsansa. Kaduha nga punto, Ma'am, bes kan diin naton lang tawhon, kay nakasakit ikaw sang bata kag na ospital pa, may sala kagid ya. May sala kagid, ma'am. Gani, hindi pag ipadala-dala ang imo na batyagan sa ina nga sitwasyon. Hindi ina maayo, ma'am. Kay man, una, mas pamatian nila, bisan ang bata nga ina, bastos, mas pamatian ina nila kaysa sa imo nga respetado klase maestra. Ang estudyante, bes kan wala ina pagtaha, patihan ina nila, bisan hambalon mo pa nga dedikado ikaw klase maestra. Inang bata nga daw lang ka, wala sang may nabalaan, mas patihan ina nila, bisan hambalon mo pang ginhatag nimo ang tanan-tanan para sa ilang nga kaayuhan. Mas patihan ina nila, ma'am. Gani antis ikaw magsakit. Antis ikaw maghaboy, maghatag sang pina, maglaygay, mangbuyayaw sang bata. Imo paminsaron gid permi. Ibaylo kung akong profesyon, ibaylo kung akong giniskwelahan sang pila ka tuig, ibaylo ko ang akong sweldo kag ginakita, ang ginapakaon sa akon bata. Sa isa ka estudyante nga alipungoy, walay pagtaha, tapos alingango pa. Mga gusto ka wrong gid, ma'am. Gani, mas believe gid ako sa mga kabataan sang una. Ang mga bata sang una, mga kabalan, ang mga bata subong ayahay, mga mahuyang. Sang una sa kami. Yung sipa ni ma'am, mga bangko. Ginapang isdog ang mga lamisa, kung mga kid, pues Diyos ko. Titanawa kami mga matarong kay manchim kordam. Kung maghaboy si ma'am sang chok kag eraser, likaw. Likaw amo sinakasimple. Alertong nga bata sang una. Kung habuyon ikaw sang libro, sala. Pagsalo, butang dayon. Amo rin tawag alerto. Hindi ki magpaukoy ka lang nga daw tutoy. Ay nano. Subo nga panahon, lain na gid siya, lantawa. Taga mo sang obra, reklamo sila. Mahambalan mo lang sa hindi maayo, malang reklamo sila. Tanan na lang ireklamo nila. Tanan na lang daw may karapatan sila. Din malugar ang mga maestra. Amo na siyang gusto nila. Gusto nila magpakahapos lang. Hoy mga toto, mga inday, pamati.
ang pagpangabuhi, hindi pa hapos-hapos, mabudlay ina nga ni dapat subong pa lang, maanad na kamo. Ay sus. Sakto gid ina nga ang mga kabataan subong, hindi pareho sa mga kabataan sang una, oo. Kung hindi nyo man ina matupungan, hindi nyo man ina maparihusan, kan ang mga kabataan subong, ara ka mo pakadto sa insakto nga direksyon. Hindi kay mga wala ka mo namangan, kag hindi pa ka mo mapuslan.